Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa atong mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo panatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Biyernes nga presentation, Abril 29, tuig 2022. Sa tanan naton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor na via on air kag online. Good day, good morning ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Rami-ramion tani kay damo kita sa mga scheduled interview for this morning, pero nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton sinitutukan karon nga aga. Ipanuon ta karon ang pagpanghanda sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na diri sa syudad sa Bacolod angot sa sining panibag-o na naman nga pamahog sang bago nga varianto sa variant sang COVID-19. Now, ang balita mo ni, tisigin ang contact tracing at least na-determine sa national government at tong mga nangin close contact nga may ara iya na talupangdan may Omicron BA or 0.2.12 sa variant nga ti ang isa diri ka balita sa DOH nga ginapangita pag nila kinadetect no ang iban pagid nga mga nangin na close contact sini pero may ara sang near contact pagid sa mga eroplano, at least pipila diri sa ila na determine nga nag-positive, may ara man nga negatibo. Ay na no man si COVID-19 pamatyagan ko daw ay siya gana nga halin diri sa Pilipinas, so daw ay siya gana nga untat sa bilog nga kalibutan sa pagpanghalit niya. Imbis nga magkagulo ginawa kita daw mabudlay ini magamuni. Oh, sige, kabalo ko na Aksyon Doors, may schedule naman, galing ang problema siniyo, sige lang. Ano pagid ang mga balita naton nga tutukan karon nga aga. Now nagalabot na diri sa syudad sa Bacolod ang nga gamiton para sa May 9, 2022 election. Katuan ta karon ang election official diri sa Bacolod City na ano ang mga matabo after sining arrival sang official ballot. Nari pagid. Talking about election, kundi kagabi sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpalayag diri ni Councilor Wilson Jun Gamboa nga naguntat na sa paghatag supply ang Kipco Salcon, no, ang Kipco Salcon magauntat na sing ila pag-supply sang kuryente. Actually, tapos na siling diri ni Councilor Gamboa last April 26. Tinano matabo sinisiling kukulang supply ta. Makuha naman sa WISEM. Anong kasiguraduhan diri nga way mga brownout sa palabuton nga May 9, 2022 election? Siling ni Councilor Jun, dako naman ni nga balayran. Dugang naman ini nga lulukduhon sang mga konsumidor. Kapusan naman detalye sinabantayan diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Friday presentation kita sa aton countdown na pulo kadlaw na lang nabilin kag paghukom na sang gamhanan nga mga pumuluyo sa tanan nga magkandidato nga nagapapili. O sige na kamo dalibot kag sige na kamo himo gid sang tanan nga pamaagi agud kumbensihon kag eksplikar gid kamo tao husto daw kun nga kamo ang dapat nga butuhon. Ayos, alas 8:18 na nga aton nga pagpangalagad buhilong kag ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from Edition February. 11. Before kita mag-commercial break, ari sa aton sininga linya, Online sa Hotline. i-check na lang pinag-update the other day, may mga meetings man ang aton sini Bacolod Election Officer sa BCPO still on the security preparations of Bacolod Comelec. And gusto talang i-update siya kay Tisubong ako nag-abot na dring official ballot for Bacolod City. In this coming May 9, 2022 election, we have attorney Revo Sorbito, Bacolod City Comelec Officer. Attorney, good morning. Welcome to Aksyon Hotline. Action Art, good morning. Good morning. Sa salamat sa imong programa. Salamat sa time. Number one, attorney, officially nag-abot na diri. Kompleto na ni siya ang official ballot kaya nag-arrive sa aton diri sa Bacolod City. Yes, nag-abot na kagapon ang ballots. So, actually, na-receive na ni sa ato na City Treasurer's Office kagapon na pang-segregate na. Mm-hmm. So, just to give you information, ang ato na official ballots siya, ara na sa kustodiya sa ato na City Treasurer kaya wala sa Comelec. Wala sa Comelec. So, sila lang ito ma-secure and then, saan na, sir, i-distribute na para sa pagpatigayon na sang election o the day na sang election na i-distribute? May araw na sila scheduled na distribution siya prior sa magsugod na aton 6 o'clock voting. No? So, they will distribute it early in the morning sa aton yung mga electoral boards. And those na mga layo na mga aton areas, no, they distribute it earlier. No? So, actually, the date ng ilang distribution and the time is really up to the city treasurers not to determine. Yes, sir. So, mga activities, the other day, nag-meeting ka sa BCPO for security measures. Ano pagid subong ang sa aton sining linya o sa aton sining mga scheduled activities in terms of preparation? Actually, today we're still undergoing ang aton final refresher training sa aton mga poll workers. No? So, kita sumunod diri sa University of St. Rizal Coliseum. Patigayon sa refresher training sa aton one-day refresher training sa aton mga teachers electoral boards na mag-serve sa May 9. Okay. And sa May 4, ang pagid naton ng mga poll workers, mga sports staff, no, mga medical health personnel, the rest pagid nga mga gabulig sa aton, we'll also give na may final briefing sa May 4 naman niya. May 4 na lang. Amo na lang ng last schedule sa activities of training naton, attorney, no? Yes, actually more on naman lang actually as an art ng mga reminders na lang gid respond ang mga importante na hindi dapat atong kalimtan during elections, no. So atong teachers they are already ready, but we just take the time to remind them again, no, sa mga importante tang holograhon. Okay. No, para at least kapag hapon sila, no, as they go into elections. Yes, sir. So, sa remaining days, no reminder sa Comelec Bacolod to the candidates and to the supporters? Wala ka na aksyon na ito. Salamat sa posibilidad ngayon. So, again, I remind the candidates, no, just to keep doing ang ilang ginauga. So, matawhay lang ang pagkampanya, mga supporters, tawhay man, no, ay kita may nabatian o nabatong report, no, regarding mga incidents during campaign. So, kapay pa na patigayon na natin hasta matapos ang eleksyon. Kasi ang success ng atong elections, no, nakasalalay hindi lamang sa kandidato, sa supporters, no, sa Comelec, no, sa media, sa pulis, sa atong tanan ng mga stakeholders sa election. So,
again, I'm appealing for support and cooperation, no? Matapos na natin yung eleksyon na historic, no? Kag matawhay. Yes. On that note, attorney, salamat sa tiempo. God bless. Kag halong gid permi. Action Art, good morning. Madamo rin na salamat as always. Aksyon Hotline! Alas 8:24. May mga scheduled pa. May 4 ang pinakalas. Mga preparasyon sang COMELEC. Kamo, nga mabutante. Preparado naman bala? Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Aksyon Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon upod kay Aksyon Art Tayhopon. Now, karon iyang aga, it is a pleasure to have the Governor of Negros Occidental once again kay in 10 days time nga nabilin before the election day. Ang mga Negrosano ng iban way gid makahibalo sa mga accomplishment kinahimo sang karon nga administration, mga ongoing programs and mga plan in the future nga gusto tayo baluon kay Governor Eugenio Bong Lacson. A person nga nagatrabaho, a workaholic governor, nga ti siya gid ang nagatrabaho personal, hands-on sa trabaho, nagakadto sa mga lugar, nga kung kinanglanon gid ang iya presensya. Now, Aryo, Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag. Good morning, Aksyon Art, programa mo sa Aksyon Hotline. Masuki mo, may agad. salamat gid go. Siling ko gani, bisan malipot lang ang mga tiempo masami, gusto ginamon makasugilanon sa imo because I know nga bilog na Negros Occidental ang iban way kay balo sang mga projects, mga ara na ginasugdan kag nagapadayon nga mga proyekto under your administration. This is the reason why nga ang unity gani sa mga official sa Negros do puerte subong. Gov, sa karon ano ang mga doligasiya nga sige ginatrabaho nga programa for Negros Occidental? If ano lang, no, just to summarize the 3 years as a first term ng present administration, siyempre ang pinaka-protect pa nato ng bang amon ng COVID-19. But before that, we already had African swine fever. And right now, kinatubak natin tawag natin na bird flu, no? So, ang dako na tamo na
amo na industriya ang naikot sini. But what I want to say is that in spite of these challenges, especially sa COVID-19, mayroon na kita, no prior knowledge about how to address COVID-19. Negros Occidental did fairly well, no? We have brought down the numbers when everybody else gapanahog ang numero, gapanahog man ang aton numero, no? Ang kulang na lang din natin ang vaccination, although we're already 71%, no? So lapit na tayo makaabot sa aton 80%. But ang challenge natin is really ang A2, no, or mga senior citizens with comorbidity na hindi gusto magpabakuna, no. But otherwise, we are doing well in addressing the pandemic, and I hope lang we will continue to protect ourselves because very recently naghahambal ng WHO there is a possibility of another surge in the country in the same manner na nagatabo na makuno sa South Africa, no? Yes. And of course, sa China and even Hong Kong, no? So, dapat lang tagyapon, alert lang gyapon ta. And we're hoping that our tourism industry can pick up already. Before the pandemic, we were next to Boracay as far as visitors is concerned. So that is the scenario that we would like to reach again, no? That it's very hard to beat Boracay because grabe na gid ang popularity ng lugar internationally. So we're hoping that our tourism industry will pick up. The reports reaching our tourism office is ang aton mga resorts dito sa Negros Occidental, mostly privately or are already getting their fair share of occupancy nearing pre-pandemic situation. On our part naman, we was opened up again the Mambukal and matamat gadamo ang mga tao na nagasulod dira. And we are bent on improving the facilities sa Mambukal. We are providing with more rooms to stay, no? And isa priority na project. Now, we're also hoping na ang renewable energy dito sa Negros Occidental magpapadayon. In fact, there are big companies who are looking into hydro energy. And if everything goes well, by December, masugod na sila sa ita programa diri or construction diri sa Negros Occidental, no? Very good. Hydro power, this is considered very clean energy kay ang tubig man naton sa sapa, no? In this particular case, it's the Bago River, no, which starts from San Carlos to Murcia and down to Bago, no? So amuning Bago River, amuning ang most likely the very first hydro energy power, no, that we will have here in the Negros sector. And there are other big companies that are also in discussion with the province already, tapping also our other rivers, no, mga Bang River, and even dito sa Sud, no? We all know how big our rivers are there that cause a lot of flooding. We can also use that also for future renewable energy para sa hydro is concerned. Sige po ng aton pag-concrete sa mga dalan, no? After so many years, ang pag-concrete sa dalan po ng pinaka-popular na project, no? Especially among municipalities. And the administration of or the present administration is the provincial government. In priority naman ng mga municipalities, no? Those who have less in internal revenue allotment or what we call now national tax allotment. Ako niya itong gina-priority, no, sa pag-compete sa mga dalan. And kanakit ang impact, no, because
you would think tapos na sa farm to market road, actually hindi kadamo pagkit na sa mga lugar no na nagapangayo gapon. Our very popular program, one of our very popular programs is the financial assistance to the barangay. No? Wherein every year, every barangay will receive a financial assistance, and they can only again receive if they are able to liquidate whatever amount that they have received. We are very strict in the liquidation because we want to see na ang bulig sa provincial government sa atong mga barangays mabatyagan man sang ilang mga pumuluyo. No? So, again, that is also one of the more popular programs that we are doing. Yes. So, next time siguro go, maistorya ta party health program sa imo administration. But for now, Gov, good luck sa imo, halong gid permi. Salamat for the time. And nakita nato na, no, ang sunod pagid guro nga i-discuss ta is the recovery plan of the Negros Occidental, which now started from the tourism industry nga ginahimo initiative sa imo office. On that note, Gov, salamat gid, halong gid permi. In 10 days, may reminder ka nga nabilin before election sa mga Negrosanon? Let's look forward to May 9. No? I'm just calling that it will be peaceful and orderly. And yesterday, from the report of our PFCPD, there has been no election-related violence. No? So let's put that up all the way to May 9. And come May 9, kung ano ang resulta ng eleksyon, let's all respect it. Yes. On that note, Gov, salamat gid. Good morning and God bless. Thank you, Aksyon Hotline. Sa piyak sang nag-igo nga pandemya, isa ini ka-challenge, hindi lang sa local, provincial, national government. Mabudlay ang pagplastar sa mga programa because of the protocol, the regulation that being implemented or that was implemented by the national government through the NIATF. Mabudlay ang mga programs sa pag-implementar bangod man sa kakulang sa tiempo o kon sa mga regulasyon nga nagapugong diri agud ipatuman, no? Tiamon ang mga reason kun nga ang bisan ang national government ang ila sini nga pagpahimo sa ginatawag nga build program naon sa miman tindi ta ina mapaiway. May mga calamities, may mga disasters pa nga nagigo, but ang provincial government nagpaningwa gid nga ma-deliver kapin pagid ang mga dalanon farm to market road and other services. Sunod natong istorya kay Gov, istoryahan ta naman healthcare program kag pag-develop sa pilag ka mga hospitals nga mag-cater sang health services sa mga Negrosanon. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips na nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Hotline sa gihapon upod sa inyong amigo sa mikropono Aksyon at Tayhopon. Now, ari na minamihon ko lang kay I know very hectic ang schedule. Why untat ang ila sini nga paglibot. The working mayor of Bacolod City will be joining us over the phone this morning. Okay? Ari importante gini nga kuhaan naton update sa iyaman ang good news subong opening sang Migo Road Avenue kag ang modern BCC Activity Center nga about to be inaugurated man. Kag kuhaan si Mayor karon sa advices sa mga voters. Hotline. Ladies and gentlemen, ang aton manging kaupod karon nga aga Mayor Evilio Bing Lunadia, Bacolod City. Ginasunod ko na subong ang iya style sa Paro G. Siling ko daw siya ang pinakamayo magsaot. Galing daw. Gasunod siya si Councilor Carl Lopez. Mayo magaling si Councilor Carl magsaot, no? Mayor, may nga agasar.
morning sa tanan. May aga sa tanan sa Kalamati. Yes, Mayor, since nga gusto tagid tutukan ni ang raise ko kay nga mga point because kon istoryahan tang under sa imo administration siling ko basi mga bosan tani kag matapos bilang interview sa imo but more preferred ko subong ang opening sa Mega World Avenue today kag can you tell us about the modern BCC Activity Center nga about to be inaugurated kag ang advice mo sa mga voters, Mayor? Okay, thank you, Gid. Ang tagid, ang ining Mega World ako ni bagay sa aton kay in fact ay kapangabay ko si Dr. Andrew Tan, no? Kag-iya sa Mega World kag aton abyan bata abyan ta kay aton siya nga honorary mayor. So maayo kay I have personal direct contact siya. So explain ko sa iya ini nga if we can open the road sang nagdala na 8 lanes mo, can you imagine? In the heart of the city, 8 lanes sa Lupitay na pagkato sa circumferential road, it will help traffic for sure, no? And not only that, more meaningfully, ang akong pagtanaw na this is part of our economic recovery program. Daw signal na blanga we're back, no? Because may informasyon ako kamadugang pag sila 10 billion hindi million kundi billion na i-infuse sa ilang lugar ay at the same time kundi part sa ato niya aggressive promotion sa investments nga ginaganyasan ni mga dagko nga players wala kasi kadako nga bagay kung magtinupa na ang kwarta nila kay manalupsop nila sa aton kumuluyo. So, karon may formal inauguration sila kag una nga I had already publicly expressed my thanks kay for a while though i-delay pa natin nila kay daw may pagduwa pa sila pero itong pag-cite ko na nga this will mean economic recovery for Bacolod nag-comply sila. So ako kabagay gid. So, make the world na no? By the way, it was mentioning nga sang atong Christmas naging yung pangabay sa mana si Dr. Andrew Tan nga ma-decorate ang plaza kag ang NGC. And incidentally, ang latest nga Forbes magazine nga announcement, number 4 richest man in the Philippines na so so kadako nga bagay para sa aron. Then ang siya kung tanong gid part sa sang massive infrastructure nga na butang sa pipeline kay ang aton mismo sa siyudad sa Bacolod labot ang private investments no kay track to 1 week or 2 weeks ago si Bolan Master naglunsar man sa 1.4 billion man nga proyekto sa aton along sa Mandalagan Bata area and kadamo galing sa mga barko assisted ba hindi mo kontak ni Ron ginatan out of lang economic recovery sa economic development sa ang pag-spread sa aton nga development no gusto na mo disperse siya mo okay like for example in the case of the Coliseum and the museum una siyang masignal ang development sa sur kaya na develop ang north kinalabansyon ta sa sur and then dugang pagit ang inang Saburi Rosa another corridor more development kaya nagdugang ang Rockwell grabe dako ang development para nagatag tindog ng 10-story building nagbakal pag siya 28 hectares sa tupat sa circumferential road. So, another growth center. Tanong Granada area na istorya man siya ni Mr. Hansi ng FM. So, makal sila 70 hectares. Kag makapit pa na sa atong relocation site. Kaya buta na walang site ay ang Bustali Direct kag Granada.
So, makambyo ng klima niya. Kaya ang sagot sa Aligre pag-ibig, butangan ito sa health complex na. So, kamo isang mga major nga programa nga sigurado ma-accelerate ang ating economic recovery. So, ang BCC, focus na po tayo sa BCC kay Yes, Mayor. we are, gina-clarify ko pagulal ko na ang budget na sa Bacolod City College nabuot 350 million. Sus, ako. For sure, hindi man critical, pero anong eskwelahan sabi sa Bacolod o sa Negros or there sa Western Visayas na nag-gasto 350 million sa isa ka one-shot bill, no? So, isa lang sa bonus. Kaya dapat higit sa sobrang mga 12,000 na nag-graduate sa BCC, no? So, kadamo nag-isang mga graduate na nag-ayuhan nila, including, of course, Councilor Israel Salangya. Yes. Nag-graduate ng BCC. So, may ara na sila sa technology building, may ara business building. Kaya overall, ang may facelifting nila nga hindi lang facelifting, kundi massive pag-improve sa mga fasilidades. Isa ka main features ng ilang activity centers. Ina ding tinguan nga ubrahon na kay party nga sang aton handom nga maging universidad na sa Ulihi. So, amo nga isa na ka fasilidad nga requirement. So, that alone is 110 million pesos. Kabay pa bisitahan nyo para makita nyo nga state of the art ng fasilidad. That will make the BCC graduates very proud. That will enhance the quality of education. Okay, daw din na kolabosita sa Chimpo, malumpat lang ko sa reminder nga kagabi ang COVID cases tayo. It's only zero. So, kaya reminder ang kumulo nga ang siyudad ng Bacolod is one of the mga first owners or valedictorian sa COVID kay one of the only 39 out of the 2,000 LGUs all over the Philippines. Nga ginitang sa first match ng ginitang sa alert level number 1. Kaya kung magdubo kita sa alert level number 1, gina-permission namin sa Pumuluyo sa Grupo Progreso. At the rate things are going, kay aral sa alert level number 1, kung ila kami i-ilihir, we will give them the grandest Mascara Festival. We will revive the Mascara. Kinahidlaw rin ang tawad. Correct. I-revive rin ang Mascara. Of course, mapanumduman ko kay tungod lapit na lang ang eleksyon na mo fake news. Na po propaganda wala. Ba't mo na nga kinanlan mabinagbinag ito hindi sa magpatalang. Kaya anunsyo ko na lang ang Grupo Progreso may isa ka grand rally nga pag-iwaton sa the last day of the campaign, no? Katapusan na gid sa May 7 sa Grand Pope John Paul Tower, 5:30 sa hapon sang Sabado na, May 7. So gina-imbitar gid ang tanan, no? Grupo Progreso supporters ang tanan ang general public nga imbitar sa ina nga grand rally nga paghiwaton sa after isa kami sa pag-iwaton 3:30 sa hapon. So, sabay pa nga masimpuhan sa ating Pumuluyo. Anyway, covered live na sa Aksyon Radio. Correct. Paliyog lang bantay lang ta daya sa eleksyon. Oo man. Wala ang seksyonan lang ang tingog sa Pumuluyo sa mapatuman din natin. Sa pagtulutan niya mga dayaon sa eleksyon magtuhaw mag-cambio sa resulta sa eleksyon. Kaya actually kita ko mayon do ang IOC do perti heads up sila in terms sa sining bag-o subong sa variants ng COVID nga nakita ko sige ang monitoring sa Bacolod City. Okay, hindi naman pag-underestimate ang COVID po, no? Kay sa ibang punto, natanaw ko sa news na international TV.
problema pa rin ako yapon ito. Sa ato na din nagkayan-kayan. Kasi ang health protocol dapat katulad sa pag-usal ng mask as much as possible, sigiwan ito na yapon. Status na sa kanang. So, but we have to congratulate the people of Bacolod, of course, led by the Emergency Operation Center, kanang sa kay IATF, kay Vice Mayor, LC, at kay Councilor Emma, kay Dr. Sorocon, ang kaniyang EOC. Of course, the cooperation of all our ato nga mga opisyalis. Hindi man ganito na, kaya iba wala mag-obra mo. Nakutob sa nagbulig, nakita, tigil natin. So, wala lang, ako nga bagay din sa pisa sa nga una, at least contest ni first owner ang Bacolod sa COVID pass. Hindi na sa magpalawig, pero at least ang the bottom line is ara nga nagtupa nga ara sa first batch ni natagad ng alert level number 1 status. So wala. This will lead into the revival of the Sara Festival. Actually, Mayor, may bago nga statement, Secretary Martin Andanar. I don't know kung na-inform ka na sa EOC and your office was already informed. Kay may-ari na sang resolution naging pagwang National IATF, Bacolod City will be under alert level 1 until May 15. Okay, that's another good news. So, meaning to say, na-sustain yarta. Do na kulang niya, ang importante da nga for kabalong pumulyo nga una-una kita. We did things right. We were ang aton yung mga polisiya, ang aton yung mga practices, we're hitting the targets. Salamat ko sa tanan nga nag-cooperar, no? Kaya po sa pumulyo, tagid, nag-cooperar man. Importante sa Mayor, salamat gid sa time kag halong gid permi gikan diri sa amon sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid. Muda tanan palong halong. Ang publiko halong man. May lamang salamat ng aga sa tusan kag okay. Thank you gid. Aga Aksyon Hotline. Mayor Evilio Bing Lunardia nga to alkalde diri sa syudad sa Bacolod. Ti ang recovery isa ini siyang makabulig sulong kay Mayor. Recovery program sa Bacolod City, the opening sang sining bag-o subong negosyo sa Bacolod City, di kabalo ka. Mga negosyante may ara na sang feasibility study before o prior pa lang sa pagpatukod nila sang ila sining negosyo. Ti ang Mega World, mga open na sila today, wala abot magabulig sa pag-iso kung hatag sang ligwa, no, sa mga dalanon nga pwede alternative route ina o maagyan. Ang nami gisinaya kung magbukas ini oportunidad dugang nga manegosyo nga tukuron ang bali mayor billion of pesos addition o billion of pesos nga budget ti additional na nga kwan nga employment for Bacolod City kag siling niya isa ini sa mga recovery plan nga ara nakalinyada in terms siya bulig ini para sa Bacolod City. Excited ako sa sa October no kumadayon nga magnami ang sitwasyon tabla magtayo yun na ning alert level 1 back to new normal na gid mag alert level 0 kita baw siling ni Mayor lain kuno ang Mascara Festival daw grandioso ning ekspektaron naton may mga innovation nga patigayunon pagid panamion pagid kuno sa October excited ng tarano kabay pang wala na ni tanis COVID-19 para mangintayo yun na of course parti sa BCC nga gin pabugal sa alkalde nga ang development dira state of the art nga muna nga ton dapat man pasalamatan nga at least damo ang mabuligan no nga oportunidad mabuksan matagan ligwa ang luyag nga makatapos ang ilang pag-eskwela no parang nga mag-ayo ang aton sini futuro sang kabataan kabalo ka kini kwan ina amo nang importante gid ang future sang kabataan ta may eskwelahan the next naton base ma-interview tuliwat sa mayor estudyante man parti sa programa ikayong lawas man kay importante ni because of the pandemic buk damo nagproblema subong masakit ka daan kadto ko sa ospital ang ginatanaw si mo kung may COVID ka kung wala may mga sintomas mo
Ang gasto na por ti, hindi amak. Sige, alas 9:13 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito o nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanog drama diri sa Aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ang parte bala sa allegation ni Councilor Wilson Jun Gamboa ngiti kakulang sa supply ang paabot kag dugang nga balayran sa kuryente bangod sa pagtapos sa sang kontrata kag paguntat na paghatag supply sangkip ko salkon sa Seneco pakarunan tan lang na sa udto siguro no kay importante ini
ang pumuluyo subong nagapaninguha pa for the recovery sa sitwasyon nga gindulot sang pandemya, no? Pigado gid ang tao subong sa tutuod lang. Bisan nga ang iban nagasiling nga base sa eleksyon makapitik, no? Galing wa kita encourage ni kay kabalo ka ang aton nga pagbuto amo lang ning aton balagi na angkon. Nga mangin proud kita sa ulis kabataan ta nga makambal kita nga nagbuto kuya based on my conscience and based on the capability, based on track record sang isa ka kandidato. Amo na gani siling ko sa nabilin nga pulo kadlaw kabay pa no nga magbuto kita magpamensargi kita sang insakto huna-hunaon tagid hindi lang kay nga aton sining kita nga mga butanting pensaron ta kung sino ang dapat ibutang sa pwesto. In general, ini from the national down to the local officials. Because at the end of the day, hindi man lang kita diri mabinipisuhan kung mangin maayong leader naton nga mabutang sa pwesto. No, tandaan tagid na. Ang puturo sa nga aton kabataan, masunod nga henerasyon, amo niya ang nabutang diri sa ang nakataya sa sining piniliay. Kung magsala ka diri kag ti hindi hustong ginbuto mo kag manginlawlaw ang iya pagpanerbihon, pagpangalagan bilang opisyales ng gobyerno dako gid nga kalamay nga ato natubangon. Ang sitwasyon tati nakasandig sa mga opisyal nga amo ang actually ang program layara na sa template sa idalom sang aton struktura karon, no? Sa structure kag ang sahi sa panggobyerno sa Pilipinas, ara na iya sa template nga daan, no, kung ano ang paano ang pag-deliver, pagpangalagad sa publiko. Pero ti galing depende na iya kung paano tunga-tungaon kag kung paano mag-implementar sa proyekto ara na sa leader ngaton butohon. Why na time dari sa aton sini nga pagpangalagad. Sorry gid, why ko ka panamyaw sa inyo kay why nagid kita tiyempo. Dari sa Friday edition sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Ako naman Aksyon Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!